Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan magka-aksyon, sinari na kita sang panahon. Check na to na kay medyo mainit-init gid ang aton sining nga palibot. Diri sa Bacolod kag probinsya man sang Negros Occidental. Kung lang alang action hands, okay lang ano? No problem. Pero dito sa area sang Mindanao, may nasiplatan nga LPA dito. Ang aton sining nga pag-asa, but according sa report mga kaksyon, daw hindi gid man siya magporma nga mangin bagyo ini sa palaabuton. Okay lang action hands, ano? Aha, sige. La 7-4, arana sa aton sining nga linya. We have Sir Gan, Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, may gabi. Action Bray, mayang gabi, no? Mayang gabi sa aton mga listenersari. Hatag naton lakat sa aton chimpo sining gabi. Lunes, kita karon Mayo 2, tuig 2020-22. Ang low pressure area na mataan naton sining hapon, hara siya 305 kilometers ang iya kalayon sa nasidlangan sang General Santos City. 5.8 degrees north, 127.9 degrees east. Ari siya sulod sa aton par. Aha. Nagaupon ni siya sa ITCC, nagaapekto sa Mindanao. Pero siling sang pag-asa di sa tropical cyclone threat potential, nagaupon siya sa ITCC pero gamay ang tsansa may siya bagyo, no? Kag laban-laban ma-dissipate ni siya pag katapos. So ang conclusion, wala ta active tropical cyclone potential threat, no, sining forecast period. So padayon lang kita sa aton pag ginawi hasta nga makalabot kita sa Pizza 9. So are ang epekto yan magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob diri nayon sa Caraga, Davao region kag Suksargen. So mga Mindanao, no, tugay sang ITCC kag LPA. Ang dito naman sa extreme northern Luzon, Batanes kag Babuyan Islands, amuman magalumon ang ila kahawaan, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanagub. Tugan naman niya sang frontal system, nagakulay ang cold dry air kag dry air mass, no. So frontal system ideolog yan nagyapon ang magalumon kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagub. Diri sa aton Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod upod ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang atong kapungsuran, generally fair weather nagapabilin nga may pagguom-guom ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin lamang ini nga pagulan o kon pag panag-uob halin iniya sa easterlies kag ginaugdan man sang localized thunderstorms kag diri sa western seaboard sa Kabisayan upod ang iban nga bahin sang Luzon nga paidalom kita sa mahimay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan iso southeast ato ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Gale warning advisory wala. Nagapabilin nga kalmadong aton baybayon. Ari kita sa Makanay at sa kasarangan lamang ang pagduludap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kagang wave height na aton 0.6 hasta 2.1 metros, no, normal ang aton nga astronomical time. Alas 6:30, no, dinatat ko to. Alas 6:31 ang funas naton 0.0 metro. Ang kanabawon magabalos ang taob alas 12:40 karon sa kagahon 1.0 metro ang kadalumon.
kag alas 5:56 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw. Mag-butlak din na siya alas 5:26. Buwas sa aga. Ari kita sa 25 hasta 32 degrees Celsius. Mapaang yapon. Panggid. Oo. Ang huyop lang sang hangin buksan lang bintana. Na, namugin na. Bumugin ng bulong daw, way na sang iban pa. Oo. Sige. Aha. Salamat, gid Sir Gan. Oo, maayong gabi. Thank you, gid Sir Gan. Action firing line. Okay, amo nang lakat sang panahon sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time las 7:09 na. Subong nga adlaw Lunes kita Mayo 2, 2021. Action firing O line. kon 22 mga kaksyon. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe kag komento. Ang pamangkot ko sa mga gabi, ano gid ayhan ang matawag naton kung maghambal kita nga survey masanag na gid bala ang kadalagan sa nagapanguna nga persona o kon kandidato sa mga surveys mga kaksyon kay sa mga gabi maistorya ta pati survey kag kon ano balang analisar sang aton sining bisita karon dugay-dugay. Action firing line. Kamo abi komento once gani nga nagapanguna ka sa survey o lihi ka sa survey do amo nang kamatuoran agad sa panahon sang elections. Ang margin sini gamay man lang mo tagpila man lang kabilog abi pero ti kung kaysa amo ning basihan man sa mga utod gid man naton mo no. Action firing line. Sige, i-comment lang dirang inyo sining opinion sa aton sining live. Kag sa aton man sining text hotline mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na toblas nuwabing takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad? Action firing line. Ang police station number 2 COP mga kaksyon naghambal gid nga wala gid siya nagkulang sa pagpahanumdom sa iya sini kapulisan matapos madakpan ang isa ka pulis nga nagbaligya sang armas luthang nga wala sang lisensya mga kaksyon bonano nga sitwasyon. Padako naman sang sweldo sang PNP ta. Okay man itani kay negosyo pero illegal bla. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, duha ka mga minor de edad kag isa ka minor pagid no. Duha ka minor de edad patay, isa diri ang samaron matapos mabungguan kag daw man nalasakan gid sang truck ang ila sini nga mga ulo mga kaaksyon lawas didto iya sa syudad sang Cadiz. Action firing line. While lisensya ti 13 anyos sa driver sa motorsiklo ay gidya lisensya no? 18 pasaka may lisensya di sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Samtang paglumpat sa pasyente sa Corazon, Locsin Montelibado Memorial Regional Hospital anong investigation ginahimo subong man. Daw hindi na ni maayad ikaduha na ni nga paglumpat da sang pasyente why gid safety ang hospital. Action firing line. Sang una to nga paglumpat, way gid nila mahuna-hunaan nga butangan ta ni Big Grills di ang bintana tabi para sigurado. Butangan ta ni di mga salsalon abi nga hindi makagwa abi sa kinaano. Tidway pagid yan no nakatatak so nahuna nila. Subong lumumpat na naman Action firing line. Samtang 18 ka lugar sa probinsya mayara o konyara sa ginatawag nga concern sa eleksyon. So far subong tawhaya, way problema. Action firing line. Kag quick response forces makaksyon sa COMELEC magaresponder sa report angot sa vote buying mga kaksyon. Action firing line. Kung isa kadlaw tanis COMELEC mo kay ma-responder pa sa action hands sa mga vote buying during sa election day. Di ka mo na responde sa mga pagpanapik sa mga pagpanapik sa mga tarpaulin sa puno sang kahoy, ma-vote buying pa ka mo. Action firing line. Mabantay pa ka mo action Ray sa vote buying nga ginhawa man nga tago sa mga politiko paano sila pamakal amo pa bantayan nyo
Di ka mo ka kaka sa mga tarpaulin da nga gilinan siyang puno kahoy ho. Pag hinugay, anyo ko. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Di na tabla sagi tikin. Aksyon Firing Line. Bantayin nyo na lang ni Ula Dinaya ay sa VCM ho ah. Kag tarong nga butuhay. Why problema sa polling centers? Bayin nyo lang nga vote buying kay Budlay. Layo sa tige na madakpan. Aksyon Firing Line. May mga senaryo na bipolak sa El Rey mo. Nga may ngara na gid sa ngalan sang kandidato. Nga gintapik ang 500 pesos. Pero hindi pagyapon mapasakaan kaso. Bisan ara na ngalan sang kandidato. Kay wala sang tagreklamo. Aksyon Firing Line. Dibla, na. Kag kon may tagreklamo, si kandidato mahambal man lang to. Siya mali ko man na hinimo nas kontra ko para gubuon niya lang ko. Aksyon Firing Line. Pero nami kon may mafailan gid ang Comelec no? Pero so far do, but actually hindi ka bati ka na may na-failan sila. Naway man na. Why tapuson ta na lang ng eleksyon na. Ho, dire na lang ta focus eleksyon ho. Aksyon Firing Line. Gayo home ko basta magawa na nga mga style bala mo. Oo, for example gani, tarpaulin lang mo nang inasulit-sulit ko. Why pa kaumpisang kampanya baw ang hambal sa mga taga Comelec sa national pangkakason gid muni mo na na subong araw gabi nulak ko. Aksyon Firing Line. Why man? Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Dia, mga balita sa national mga kaaksyon Arya. Lag ko nga balita sa national mo kasubo sa balita kay nasang aga dito sa Maykuano, sa may UP Diliman Balang Residential Area sa Quezon City makaaksyon mga 5 kay may sunog nga nagluntad sa mga 80 ka balay gid kinaon sang kalayo no. Ang halit ara sa mga 150,000 pero masubo dire kay 8 gid ya ang nagkalamatay. Aksyon Firing Line. May nadamay nakit-an di nga mga nagkalamatay. Isa-isa ka area gid lang magpamilya posible mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Amo na man grabe maghalit si kalayo. Ang iban nga balita mga kaaksyon karon iyang adlaw ang COVID-19 no sa bugos nga Pilipinas ginpagwa ang isa ka semana nila nga record 1,399 kag ang matag adlaw diri nga kaso 200 halin sang nagligad nga mga inadlaw abi nagsaka-saka sang 7%. Aksyon Firing Line. Oy nano ni nagsaka ang hilanat ni COVID-19 haw imbis manog hilapit na si May 9 and manatapos sa si May 9 daw may ara gid sa pag-isdog no. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon ang AFP nagpalayag nga wala sila sang nabaton nga mandato nga magpang-aresto sila sa mga tawo nga nagakritisar sa Comelec suno kay Colonel Ramon Zagala mga kaaksyon ng spokesperson sang AFP no. Suno diri sa ila siya kon may ara ti pwede pero kon way lang niya no. Ining una nga palayag ni Commissioner mga aksyon ni Ray Bulay nga nagakritisar sa Comelec kag nagapasibangod nga nagadampig sila sang kandidato ipadakopya. Aksyon Firing Line. Why nagita rin sang freedom naton lakadlaw makamuno-muno. Ti magpareho to be karon nga kritisar ko bi nga naghambal ko nga wise lang ni kakakasang tarpaulin di posible pwede na kung lima padakop action El Rey na. Aksyon Firing Line. Guyoron ko si Action El Rey para dumata to action. Pag sa kaon ko din karon niya si Action El Rey uyatan ko ganiya para madalaw di duma kami. Okay, sige. Ang iban nga balita mag-aksyon sa national aray masulusad dya ini kay sumpakilay kag nagakontrahanay ang statement sang DOH kag Comelec mga kaaksyon sa panahon sang eleksyon. Aksyon Firing Line. Kay nagligad to kasi hambal ko sa inyo suno sa Comelec ang isa ka tawo nga symptomatic abi pero may ara sang COVID abi or asymptomatic ka man dira mga kaaksyon pero may ara ka bisang na-detect abi or may ginbatsyag ka i-isolate ka pero pabutuhon kay gyapon. Aksyon Firing Line. Daw mo na abi no may isolation center no. Subong hambal sang DOH labi na gid si Health Secretary Francisco Duque III nga hindi gani pwede kagwa sa balay bisan ang close contact sang pasyente no. Close contact sang pasyente nga nagpasyente sa COVID-19 hindi ka pwede kagwa sa balay para magbuto. Aksyon Firing Line.
O ara na kuno sa Disease iyaho Notifiable Act of 2021, Republic Act 11332. Tindi gid man tud pwede kag wa mo di ba gina prohibit tina kag gina isolate kag man. Ang close contact gani kung kaysa sang nagligad to grabe ka sagsagan ni COVID to. Kung close contact ka ginabutangan na da sang yellow lane or line rather ang palibot sang balay mo ng kisagan na isa ka purok kinasiradaan mo. Action firing line. Ti subong pabutuhon sila, no? Pero hambal sang DOH hindi pwede, no? Pero may bawi man dis dalo mo. Kay hambal na talakayon nila anay sang Comelec kag Health Makaksyon o kon DOH para maghimo sila ko i-fine tuning la kuno i-kuan nila italakayon kag istoryahan kung ano gid ang pwede dapat nga mahimo. Action firing line. Kung ako ya pabor na lang ko diya sa kay kay Duque ho, hindi pagpagwaon kag pabutuhon kay basi tud pagwaon mo na iya kag susko kag manglaton-laton ina ko di mangin matuod dining hambal sang kuan sang aton sila mga eksperto nga sa tapos eleksyon masaka ang numero ni COVID-19. Action firing line. Manigurado na lang ta para sigurado mga kaksyon ang aton siling pagsinalayo sa siling pungsod Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaksyon, pila na lang gid kaadlaw ang nabilin ho, 7. Ang kampanyahan ay 5 na lang gid kadlaw mo kay dapat mauntat na ni sila sa Sabado sang gabi mga kaksyon. Hindi na ni sila pwede pakakampanya. Now, sako ang survey subong. Kag halin sang umpisa nga nagwa ang mga ngalan sang presidentiables kag vice presidentiables naton. Ang mga surveys nagapakita nga nagapanguna gid iya si Bongbong Marcos sa mga survey mga kaksyon. In fact, sa pinaka-latest nga survey nagwa diri nga yara sa 56% ang nakuha ni Bongbong Marcos sa survey mga kaksyon. Ginasundan ini ni Vice President Leni Robredo sang 23%. Kag dagal pangatlo na diri subong si Manny Pacquiao ho, na overtaken niya diri si Isko Moreno, no? Si Pacquiao nakakuha sang 7%, kag si Isko Moreno 4, si Lacson may 2 mga kaksyon. Action firing line. Amo ning 5 nga nagakuan gid sundanay sining survey pero ti ara gapanguna gid si Bongbong Marcos sa sining nasambit iyang survey mga kaksyon, no? So check ta abi sa aton sining bisita subong nga gabi kay ti damo ang nagahambal survey lang na, no? Damo ang naghambal survey lang na mabal-an ta gid sa adlaw sang eleksyon mga kaksyon. Action firing line. Direta ni mahibal-an sa adlaw gid sang elections, no? Kay ti may mga tawo yang wala balabot gani sa survey mo. May nagahambal nga ano ning sulo survey nga iniman diri sa amon duway man kami balo kag way man ko kaagi yang duway man ko kaagi nga survey gina-survey kita or gina-survey kami di. Action firing line. Amo na ang nagapanguna subong sa amo nga survey, amo si Bongbong Marcos sa gihapon mga kaaksyon sa pagkadako sang iya sining margin o kon labaw sa kay Madam Leni Robredo mga kaaksyon. Now, sa pagka-vice presidente, ang akong listahan dito na dula ha. Diri lang ta sa presidente, no? Diri lang ta sa presidente mga kaaksyon. Ang botante sa bugos nga Pilipinas, masobra kita sa 60 milyones mo, no? Sobra kita sa 60 milyones sa sining nga mga tiniyon dito sa radyo. Pero diri sa live, open lang kita. Baw, ara na sa radyo, nagbalik naman. Okay, sige. Sige, ara na. Nagabalik na sa radyo. Sige. So, amo na ang mga palamangkutanon sang halos kalabanan, no? Pasensya gid may mga adlib kung ngalain mga kaksyon na. Kay na off-air kami sa amon sining on-air dito sa transmitter namon nagka-diferensya, no? Subong, sa mga senadores naton, nagapanguna diri si idol nyo Raffy Tulfo nga may 50.4%. Nagapanguna diri si Loren Ligarda nga may 49.4%. Si Robin Padilla ho, pangatlo iya nga may 42.9%. Si Alan Peter Cayetano may 42.3%. Ikaapat
Si Chis Escudero naman 38.6 pang 5. Si Win Gatchalian 37.0 o kung 37% ang pang-6. Ang pang-7 si Mig Zubiri mga kaksyon. Ang pang-8 si Mark Villar. JV Estrada Ejercitong pang-9. Panapulo si Jojo Binay. Risa Hontiveros pang-11. Jingo Estrada pang-12 mga kaaksyon. Action firing line. Amo lang yapon gid nga mga ngalan, no? Ang bag-o lang displamatin-an ko mga kaaksyon si Tulfo kag si Robin Padilla, no? I mean ang bag-o lang nga nagsulod sa slate nga ini sa pagkasenador, amo ning bag-o nga ngalan duha. Tipro sikat naman isla daan niya pero sa lain naman yang aspito. Yeah. Action firing line. Now, unahon ko din sa pagka-presidente. Sa nambal ko na kay na, since then mga kaaksyon, Bongbong Marcos numero 1 sa survey. Pangadua si Robredo, pangatlo subong si Manny Pacquiao, pang-apat si Isko Moreno, pang-5 si Lacson. Now, ang survey nagagwa nga ang labaw ya hindi ya kay tag 5%, tag 3%, 10%, halos katunga masubrang ginalabaw ni Marcos sa nagasunod sa iya nga si Robredo. Mga kaaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Attorney Jomax Ortiz mga kaaksyon. Yun aton niya sining nga time sa mga gabi. Attorney, may gabi, welcome to Action Radio. Bacol Jackson Brian Morden. Mayong gabi, Action Bry. Sa maukod naton da nga tagpalamat sa isang Action Radio, mayong gabi. Aha, Attorney Bao, 7 kaadlaw ang nabilin kag judgment day na sa aton sining mga kandidato. Pero ang campaign period should be on ano na lang 7, no? Saturday 7 pinaka last abi, no? Attorney, sa habil-habil nga mga inadlaw bo may ginawa gyapon nga mga surveys that Bongbong Marcos still number 1 and secondary si Madam Leni Robredo, Manny Pacquiao, Moreno kag Lacson. Attorney, sa imo analysis and kabalo ko may mga sources ka man attorney, istorya kung kaysa sa mga mahilig ni sa attorney mga pick-upy sa mga side street attorney mo. So damo ni siya halobilo nga mga tao. Sa imo pananaw attorney, kumusta about the survey and ano situation ta sini? Actually, kung ginabasihan ta survey, why na ginmantay bantasihan na Action Bry mo magluwas sa survey? Aha. Now, kung credible ang survey o kung hindi, only history can tell. We always go back to history. Okay? So ang survey nga ginatawag, nag-start na sa 1992, 1998, 2004, 2010, kag 2016. Ang mga credible lang gid nga naga-survey, amo ini ang Pulse siya kag SWS survey. Ini ang SWS survey, una ini siya na napundar sa 1985. Okay? Ang ini ang Pulse siya ulihin na lang. Okay, no? 1990 something like 1999. Okay. Karon kung magbase lang kita Action Bry survey, it appears nga ang survey accurate. Bisan ano pa naton nga sugid nga siningta ang survey hindi accurate. But historically, ang survey correct, perfect ang survey mo. Yes. Wala siya nagkalis. Buot silingon, ang final survey siyang 1992 kay Ramos, ang SW survey, perfect yun ang ilang pagpadason bisan ang mga presidente, ang mga presidentiables. Grabe, no? 1998, the only time Action Bry na daw hindi sa matawag natin nga very accurate ang sa 2004 between Gloria Macapagal Arroyo kag si Fernando Poe Jr. But then, ang final survey, nagagwa nga statistical tie sila. Maghamag nga statistical tie, buot silingon, patas na sila. Lapit-lapit Just lang. like what happened sa 2016 nga survey sa vice presidential candidates, no? Between Bongbong Marcos and Leni Robredo. Again, sa vice president, statistical tie man. Meaning, it's either Bongbong will win the election or si Leni Robredo. Ang taboda nga nagabansi si Leni Robredo by 250,000 plus lang. That's why gintawag ina nga statistical tie. Action Bry. Okay. So, Pero Action Bry, kung ibasi mo da sa amo na nga history, it appears nga ang survey, both siyang SWS survey kang Pulse siya,
accurate kag perfect. Wala siyang kinalis. Mhm. Wala siyang kinalis. The only nga wala siyang kinalis is ang survey sa laligad kay si Grace po kag si Maruhas matawag man naton nga kung nga statistical tay. Although nga kung tanawon mo abanse to si Grace po, no? Gamay. Pero considered na sila nga bali statistical tay. Kay tungod nga kung may diferensya na ilang kamot 3% sa survey, statistical tay na. And that explains why ang survey nagasiling 3 or 4% plus or minus. So amo na siya ang margin of error ni mo da. That's why accurate man siya gyapon. So ini ang final survey nga ginatawag action by sa 5 days to 6 days before na ina siya nagagwa before election. Okay? So karon ayhan may magwa pang survey. Ang akong gina-expectar sin action by tomorrow base may magwa naman sang balik credible nga manug survey kag amo na siya ang ginatawag naton nga final survey. 3 or 4 may magwa na action by kag that will be the final survey. Ang resulta sang final survey is confirmed by the result of the election. Meaning, kung ang nagagwa dira si Bongbong Marcos sa final survey, kung natuod gin ang final survey na, that will be confirmed on the day of election. Meaning, Yes, correct. kung si Bongbong Marcos sa gyapon ang magdaog, ina nga survey is very accurate because in-confirm gani isang result sang election. Okay. Amo ina action by ang nagkalatabo alin sa 1992 top sang 2016. In 2016, ang final survey, ang leading niya si Duterte gid. Kumo sa survey nagagwa nga si Duterte ang leading din confirm ina sang survey. Okay? So, ang result na-confirm sa survey. In short, hindi nga ang result gin-confirm sa survey, kundi ang survey, ang final survey, gin-confirm sa ang result sa eleksyon. And that was the explanation from 1992 to 2016. So, who can now say na ang survey hindi accurate? Ang iban, action by, nagasiling, na paano ka makakuha sa pulso sa pungloyo ng respondents mo sa survey, 2,400 man lang gani. Yes, okay? Yeah. Action by, kung nagatuon ikaw, abalo ka ini ang survey, science, hindi mo, this is not, hindi ni siya logic yung, no? Patinalagpat ka, hindi ni siya matawag naton nga English subject, hindi siya matawag naton nga social studies subject. This is a scientific approach na siya. Yes. That is why, may formula ina action by. It explains why, na adin ka makuha sa imo sorbihon, sa bata, hindi nga tanan sorbihon mo, pagambal mo sorbihon mo, Mindanao. Kuang mo tanan nga 2,400. Kuan ina siya, ginatawag ina random survey, gakwa ka sa Luzon, gakwa ka sa Visayas, gakwa ka man sa Mindanao. Kag ina siya tanan nga mga data, ginagather ina, kag gina-apply ang formula sa nagtuon parte sang survey. Hindi ni action by, na ginatawag statistics nga subject sa UP mo. Di gina-eskwelahan na siya 4 years sinada. In fact, ang aton gani na ang amon valedictorian sa Bacolod City High School, no? Si Mrs. Bersales, nangin statistician na siya. Kag sangin pamangkot ko siya, kung bala nga ang 2,400 lang imo respondents, pwede ina siya. And their answer was yes. Siling niya, Attorney Ortiz, bisan pa gani 1,200, 1,500, pwede na ya. Tungod may formula na silang nga gina-apply. Hindi na ya lawlaw nga ang gatuos na grade 1 or high school o college nga ordinaryo. Natun-an ina ang ginatawag statistics. Otherwise, kung hindi wala ni credible ang SWS survey, kag ang pulse siya, nga ang mga dalagko nga kompanya like ABS-CBN, ang GMA, ang dalagko nga mga network nga gina-quote ini na survey. Correct. The answer is, ini mga dalagko nga mga kompanya nagapatis ang survey. And that explains why
nga bisan subong, bisan si Leni Robredo, na panghangkat na isa kay BBM ang magdebate. It's because kapalo ang grupo ang kampo ni Leni Robredo, nangaway sini between sa duha na lang sa ila. Aha. It's not anymore nga si Isko Moreno ara pa da. Wala na actually in reality. Kag sa subong, Surbay, makita mo nga bisan ang simbahan Katoliko, subong nga semana naguluwa na sila. Because very crucial ni subong ang remaining 7 days. Kinanglan ma-pick up gidya si Leni Robredo to the point nga ang survey na dapat ang gap ya sina between Marcos and Leni must be manarrow down niya. Meaning ang wide gap kinanglan manarrow down kay kuninali mag 10 to 15% lang ang final survey. Sa gyapon may chance gyapon nga maglaga si Leni Robredo. Ina siya na panghangkat ni Leni Robredo is already an admission nga ang away nila is between Bongbong Marcos and Leni Robredo. Kag mamangkot ka nga ang manghangkat gid si Vice Leni against Marcos. Why naman siya nangangkat against kay Isko Moreno or against kay Ping Lacson-da? So, the message is clear. No? The message is clear na ang kampo ni Leni Robredo, ang isa na hope is na ang turning point sini base pa lang sa debate nga dira mapakita na nga layo kayo si Bongbong Marcos sa debate. Mental wise makita nga may mental capacity si Leni Robredo against Marcos. But the problem is ang kampo ni Bongbong Marcos has already decided not to participate in any debate. Because the logic there is nasilingyabansin ako ma-intrap ako sa debate, sulit pa ng paya karon. Iniya nga ako ning abansi sa iya, this is already a comfortable margin. Why should I risk in debating with the Vice President? Basi pa lang magtipyok ng paya. So nagapaniguro na ang kampo ni BBM nga hindi gin magdebate because nakita nila kag nagapati sila sa survey, Action Bright, na reliable ini nga survey. It appears nga abansin hindi lang kay 10% or 15%. Yes, it's more than that. Meaning na ang grupo ni Leni Robredo must take an extra mile. And that extra mile is to hangtaton si Bongbong Marcos nga magdebate ta, or if not subong makita mo Action Bright, subong lang nga semana ang simbahan, mga kaparian sa isa ka lugar 84 to ka mga pare nagmanifesta. Balay kanta si Attorney Ortiz mag-aksyon na utod. Action Firing Line. Sa aton sa rin pagpanganaga na City 36 na Action Radio of Philippine Standard Time mga kaksyon. Dito kita sa 84 ka kaparian ato, no? Nga nagguwa na. Hambal ni Attorney Ortiz mga kaksyon. Ano ayhan ang ila sila nga pagguwa din? Action Firing Line. Pero Timothy, amo na, yes, balik attorney sa pare kita attorney. Go ahead, attorney. Okay. Action Bright, subong nga semana makita mo lain ang dynamics subong. For the first time, bisan ang mga kaparian naton ang simbahan Katoliko, bisan magwali sa sulod simbahan, no? Nagapabutsyag na gid sang ilang balatyagon. Na they all want, no, ang mga kaparian to inform sang mga nagasimba dira nga ang itindog sang simbahan Katoliko is dapat ugdanta sa Leni. So amo na, no, in the past medyo gakwan pa pabati-bati lang subong yan nagklaro na gid Action by. Ang mensahe sina is na base pa lang na narrow down, meaning magamay na lang ang gap pala sang diferensya base na liwat sa survey ang abansi ni BBM against sa kay Leni Robredo. That is why bisan ang Muslim group dito sa Mindanao nagpahayag man sa ila tindog ang mga dalagpo nga mga universities, schools in Manila and other schools all throughout the country nagpagwa na sang ilang statement nga they are for Leni. Maybe hindi siya matawag nga disparate attempt kundi nga ini siya dako gid nga tsansa na makapaligwat man sang panguna-una sa mga botante because ang simbahan Katoliko kung sila naging magwaya di dako ini nga influence Action by, no? Timambal man ang simbahan Katoliko niya nagwa man gani iban nga mga
simbahan man, Iglesia ni Cristo nagpahayag man, Skibuloy nagpahayag man, ang iba ng mga simbanda nagapahayag man sila. Why not we? Na mga Katoliko yan, hindi gali ako hindi ka pahayag. Despite the separation of church and state under the Constitution, just the same, ang simbahan Katoliko is concerned about our future. Correct. And ang ilada nga tindog nga nagapati sila nga ang pungsod Pilipinas delikado kung si BBM ang ibutang. Kaya ang ilang ginapatihan nga kinalaton ay isa ka credible nga isa ka babae nga honest kag magadalagid sang tingog sa mga ginapatihan nila makadala makapaayo sa aton pungsod Pilipinas because nakita na sang iban na medyo namansahan ang ngalan ni Bongbong Marcos because of his father. Secondly, because of the non-payment of the income tax returns, no? Kag finally, may ara pagid subong nga mga isyu naman sa iya na sa chimpo politika nagagwa na pero kung hindi chimpo politika even when he ran for senator kag when he ran for congressman ini nga mga issues on non-payment of taxes, wala man inigwa, subong na lang nagpapili siya presidente. So kada kampo, action by, may dynamics man sila. Kag sa subong, this is the first time in the history of our elections nga purte politicized ang mga ang pungsod Pilipinas. Tanan, basta yung mga utod, wala nagapalaryo ang ila tindog. Yes. This is the first time, ako ya sa lawyer and at the same time as a citizen of our country, nakakita sang pag-politicize sang halos tanan, no? First time ini nga natabo nga muni ka init gid sang pamulitika. Despite the fact na kung tanawon mo gid, ibase mo action by sa survey, layo abi ang gap nila ni Leni Robredo. In fact, tingbon mo pa si Ping Lacson, idugang mo pa si Isko Moreno, idugang mo pa si Abilia, si Nograles, si Mang Dato, kag Ivan Pagida, kag si Leone, tingbon mo pa sila, hindi gyapon kalagas. That is why ang kampo sang iban nagasiling na lang, niya hindi na yung mapatihan ng survey. So only time can tell. Only the election can tell kung bala ini nga survey na pagwa subong action by, matuod o hindi. So mabalaan mo lang matuod sa resulta sang eleksyon. Titanawon ta amo nang hambal sang iban. So kasi nga i-force mo sa ila ang resulta sa eleksyon. Of course, ang kampo ni Leni Robredo, Isko Moreno, kaniping Lacson, hindi sila magbaton nga survey. Because bisan din sila magkanto sa pungsod Pilipinas, maayo man ang ilang kapag sa ila. May nag-kiss, may nag-halok man, kaya may nipakyab, hindi siya magkanto. Ang tanan mo, welcome man sa iya. But all this, ina siya, indicators lang ya sa isa ka presidential candidate na nagbisita sa isa ka lugar. Whereas ang survey nga ginatawag is an impartial institution unless nga may ginbayaran ni sila ang SWS kag inaya mambalta. But time can tell ang sa ibasi mo ya sa naliligad. Daw wala pagin man mamansahan ini ang duwa ka naga-survey. Ang ini ang SWS kag Pulse Asia. Action Bray? Okay, ang ginamention mo nga SWS, ang Pulse Asia may public cost pa nga iban kag Okta Research. The same ang result action ay Attorney Ortiz mo, Bongbong Marcos gidya nagapanguna. Sining apat na subong ka mga survey firm attorney. Actually, ang Okta Research, why nagani ko nagabase sina ang isa pagida kabag-ulang magtuhaw at ang giri, why na ko sinagatanaw kasi ang 2019 lang sila nagtuhaw. Yes. Actually, action by. In fact, in Okta Research, hindi lang niya kay political ni survey sini. Pati ang mga COVID, amo niya organize siya para sa COVID. Pero nag-intra sa politika. That's why na ko nagatanaw sa Okta, kang iban pagin nga mga surveyors. Diri lang tayo sa SWS, siya. Kaya muna ang mas credible yung nagapang survey. Action by. Okay, sa gin-mention mo kay ina nga ti amo na ang mga distansya abi kung isa medyo patas daw mo nagakatabo gidya sa panahon sang eleksyon ti subong layo gid katama si Madam Leni, so ang chances maayaw-ayawan gid siya attorney kung ibase ta gid sa survey nga ini. Actually, action by hindi gid magdula paglaom si Leni, Vice Leni. Kay balo ka may mga imposible. Kung kaisa mo, may milagro, may imposible na nakakatabo. Look what happened dito sa Amerika. If you will recall, sa una, ang presidente sa una, si Harry Truman,
kag si Dewey, no? Si George Dewey, kundi Dewey nagpapili, no? Do kalayo-layo gid si Harry Truman. Ini si Harry Truman amo ni siya ang nagbulos bala ka sa kay Franklin Delano Roosevelt kay napatay siya. So nagpapili presidente. You know what happened sa Amerika? Sigurado na yung madaog si Dewey. Meaning pustahan mo pa sobra sa pilo, madaog na si Dewey. That is why ang pinakadako nga newspaper firm dito, just like Inquirer, kung diri sa Pilipinas, ang ginatawag na Chicago Tribune, no? Nagpagwa sa hapon pa lang pag-eleksyon, nagpagwa na sila sa newspaper nila kay agod pagkaaga mo ning basahon. You know what was the caption or title dito sa ilang periodiko? Dewey defeats Truman. Amo na ang ilang ang title nila. Titik sintas hindi gali si Dewey daw si Truman. That is why who knows, no? Why ka makabalo kung anugid ang matabo sini because ang dynamics ng simbahan Katoliko hindi mo na siya pag-underestimate, no? Kasi ibala magabal si Bongbong Marcos nga dako na bansiya daw kasubol sa istorya sang kuniho kag sang bao. Nga kalayo ang siya kay hinay man to sang bao man. Sin sang kuniho niya tulog-tulog tadi anay kido kalayo gid. Pitik sintas by the time nga mabuklat siya, nalapawan na sa iya sang bao aran na sa finishing line. Yes, correct. Kay lapit na sa inangan, nagtulog-tulog siya na ipikahinay gid sang bao. Hasta natulugan siya, nauna pang bao sa iya. That's why hindi mag Lustopia ang kampo ni Leni Robredo because subong nagadilios na tanan. Anytime a miracle or maybe may ginagawa nga turning point, makibot ka lang, babansin na si Leni, why takabalo, action by. Yes. Pero take 7 days na lang. Sa nasiling ka na, balantayan ini. Kag only the result of election can confirm kung bala sala ang survey o kung gusto, kung natunta sa May 9. Action by. With that, attorney, salamat gid sa imo sining nga pag-share sa imo knowledge tonight diri sa aton nga pagpangalagad. Mayong gabi, attorney, mabuhay ka, attorney. Mayong gabi. Sa tanan, salamat gid. Action Firing Line. Si Attorney Joe Max Ortiz mga ka-aksyon, tiyan mo ng pananawan. No? Although nga ang una nga mention, siya kon i-based ginaton sa nagliligad nga mga panahon. Ang survey nagapakita gid sa result nga accurate mo, the same. Kung anong gagwa sa survey, amo man ang gakatabo during election and after elections. Action Firing Line. Siya subong galing lain ang sitwasyon, no? Kay subong makitaan mo ang mga ginatawag bala nga grand rallies sa ngaton sini nga mga kandidato. Kung si Bongbong lang tawon mo, thousands. Kung kay Lini, thousands man. In fact, daw, madula na gani ang eleksyon kung basihan mo, kay daw dili na sila yan nagapadaog sa padamo-damo sang ila sini nga mga spectators during sang ila sini nga mga rally-rally iya sa mga kaprobinsyahanan mga kaksyon mo. Action Firing Line. That's why yung iban nga hindi magpati gid sang ginahambal nga survey. Siya wagi make pati da and we believe gani nga ang survey base pag ginabayran kung sinong gusto nila nga magdaog Action Firing Line. sa survey lang nga. Pero ini nga mga surveys nga ini scientific di siya mo, no? Hindi ni basta-basta nga gindrawing gid lamang, no? Bisan kita may idea kita sang survey nga ini nga way niya gina tali-tali lang din nga, si Leonardia B1, Benitez 2, Leonardia 5, Benitez 3. Hindi na mo sina, may mga formulas ina nga ginahimo kung paano nila sumahon. Action Firing Line. Pero, hambal ni attorney, hindi magkumpiyansa si BBM kay way pagitiyak balo sa adlaw sang eleksyon. Hambal ko kay na gani sinyo sa mga nabukid nga biyahin sa probinsya, sa Negros Occidental, nga wala naton malabot yo pada kadamo tayo sa mga tao pa nga naghambal gani nga paano nila na maamo sina kay diri sa amon puro kami amo nimo na. Action Firing Line. Why man kami survey di, why man kami mo nimo to sandi kami patis na. Galing kung kaysa ding survey ka panghatag bali ka kulba sa tawo mo. Action Firing Line. Parang kanang istorya. Kita mong iban pagwa sang survey nagapinuya buyayaw action El Rey, no? Nagapamaniyayaw mo sa di nga survey naman, dalam taytay, di nga survey naman mo na, daw mo na abi. Si Isko Moreno naghambal sa Waikuga Pati survey. Nakamuno na siya mo. Pero, ginmuno niya man, nga pangaduha lang si Lini sa survey,
Siya, dapat siyang maatras kay basi hindi na ng tao sa iya. Meaning, gapati siya gapon survey. Action firing line. Ay, susko. Nga mga kwan anyway, sige. Lato-laton, tani, lapit na gid lang. Ako gusto ko na Action El Rey nga mag-elections. Kagansal sa mga pasalig sa mga politiko. Action firing line. Puro tanan ay prangkang istorya. Kita mo basa ko din sa mga senador, senador nga top 12 bo. Robin Padilla lang di kag si Tulfong bag-o di nga mga ngalan sa race ang aton nga pamulitika sa Pilipinas. Ang pulo ay susko. Nanigulang na dira na nasla guro magkalamusdok sa ubra nila na. Action firing line. Hambal sang tao di same nga mga personalities, di ginabuto nyo mangyapon. Islay nyo ba, damo na sa mga independente nga mga magwapo pag kag mayo ho. Pagbalik ka raw mga sa ato pagpangalaga ng istoryahan, taning parti sa pulis iya nga nagbaligya sang armas lutang dakpan sang aimig mga kaksyon. Ching hipil na sa police station number 2 tiga Katol Uloy Isbong. Action firing line. Pero endorso ta sa inyo anay ang Blue Terna plus Herbal Capsule. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. Morning, mayang gabi, si Rimar Hicano Haliasgo sa Valladolid, Ray Flores, Soma Lomina, Roland Villalba, Evening Sumbray, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique, Jufel Villalba, John Paul de la Cruz, Jose Pacifico, Evelyn Cases Araman, si Melvin Piniafiel, Otay Benedicto, tamyo ako kay Atan Iran, Che Alejano kag Grazel Palabrica sang Sipalay City. B-Boy Gregorio Yulo, bigli monitor upod kay Nene Janice Banban, husband ko sa poblasyon, DSB. Donna de la Gracia, watching from Barangay Estefania. Si Manning, ginagreet niya lang si Nelny Realista kag sa BFF Rico Dodski Salazar. Baporti, bara upod ka mo da. Si Restituto, survey can be manipulated to 4 respondents versus 65 million voters. Gani, man sir, no? Alex Fuentes Araman, Grace Toricha de la Cruz Binalbagan, Maria Leia Barabailes Benaglorioso sang Tangob, Joe V. Monares, Shane Anthony Axombray, evening, watching live New Jersey, pa shout out lang da family Lipania. Thanks and God bless. Bao, layo to ba? Ruchel Fulgencio Susana, Elizabeth Gamala, Imbong Jo Campo, hambal niya Axombray, samtang nagalapit ang eleksyon, nagainit ang kampanyahanay. Eddie Laos, Ana Sinuro, Ernesto Paul Parinio, Marcos Siaguro Sino? Si Atty. Ortiz, hindi na siya guro Marcos. Jerel Gadudo, Ana Sinuro, Nierva Martinez, Nicanor Ticala, Marilo Travilla Catinoy, si Gary Amerila. Evening Sir Bryce, subong niya to gaplak na ni si Lene BBM Madaog. Jinke de Lagdo, nag-greet naman si Mr. Arthur Jeff Bediasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kag pamilya niya sa DSB. Utay, Benedicto, si Bongong, ano si Bongong man? Si Bongbong, still number 1 survey sa 4,000 lang recipient. Ang botante, 67 million. Si Jinggoy na priso, ara pa sa Magic 12. Ang mga nga niyang balko tay, sa pagkadamo sa mga mayong nga mga kwan,
Mga dapat butuhon ta ba usus ko. Si April Banaag Araman, Idoy Binsoy, do you think accurate ang respondents mga kaaksyon? Billions ang hindi million lang ang botante ta millions. Millions ang botante, no? Kung ako mangkuton mo sir, di gigo kasabat da kay kami naga-deliver lang gid ko anong news ano. Si Ruchel Evangelista, Action Bray monitor kami barangay 14 Dawis ara na Action Bray agwa na ang kamatuoran para kay Senador Dilima. O gani may isa naman nga nag-retract ko subongo. Kundi si Kerwin Espinosa to ang nagligad. Subong niya si ano naman may bag-o naman nga nag-retract sa against sa Juan Duterte ano si ang former National Bureau of Investigation si dinatuman ang pangalan niya Rafael Ragos, former Deputy Director for Intelligence of NBI na nag-retract man no. Duwa na sila ni Kerwin Espinosa. Sige. Balik ko karon dugay-dugaya namin ning balita man sang pulis niyo nga nagpamaligya ka armas lutang. Way nagid ano man daw gindako naman ning sweldo nila nga nagapamaligya pa sang illegal. Dapat kung magnegosyo, duway man ginabawalan ng pulis nga magnegosyo mo, pero dapat legal. La 7:54. Balik ko dugay-dugaya, dala ka mo. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan. Manamyaw kita anay, good evening Action Bri, greet ko landa si Dustin Jolian kay Pastor Brian sang Apostolic Church kagang palangga ko nga si Lola si Merlin George Nigalia sang Purok Saging Igmayaan. Hambal man din ni George, hambal niya bisan ano pa nga survey basta kami manipakyaw kami. Sige. Action Bri, good evening. Makasiling sila na ang madaog nga naurot nila survey ang 65 million plus nga voters. Pila man kalibo ang na-survey, ang ilaya mind conditioning lang na. Gani ba no? Todo no 65 million mutanti mo. Action Bri, di ko magbuto kay BBM base sobra para sa amay. Evening Action Bri, ako PRD o kon madaog si Pacquiao ako. Mabuto no? Sa iya si ARJ niya sa Purok Manga Barangay Bunga. Kadamo gani isang nagahambal kay si Pacquiao nagahambal gani nga ang silent majority kuno voters among iya. Ang ipos-ipos lang bala. Kung si Isko Moreno naman niya, silent majority man ang ginasaligan niya, mga ka-action. Action Firing Line. Sige, bao. Lantawon tagini sa May 9. Check ni patrol kay kaina makaksyon kahapon sang hapon may ara sang gindakop nga isa ka miyembro sang PNP. In the person of Police Staff Sergeant Jerwin Catulico, assigned sa Police Station number 2 diri sa Bacolod. Kag investigador ini siya. Uy, nano man ni mo nga gin-entrap sa iya sang Kwan Integrity Monitoring and Enforcement Group o kon IMEG no sa Barangay Stefania sa syudad sa Bacolod. Kag nabaklan gid sang armas iya nga kalibre 45 plus ang mga bala kag 3 ka mga magazine sini. Action Firing Line.
Puwerte manoti inablang tawag naton kung pulis ka do ayad naman ang sweldo pagpongko ni Duterte ginpang dugangan pagid ini. Pero ang pulis naton luyag man maka-income kun tani ti way man na ginapugngan basta sa legal lang ti aryo. Illegal gid iya kay way man ni sa mga dokumento iya ginauyatan ang iya sini nga pagbaligya mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang iya sini nga hepe sa police station number 2, batiga katululoy subong hiya way gid ko ya untat kagway ko nagkulang sa pagpahanumdom ni sa ila. Pero kuan tabing dugang detalye sa action. John, may gabi. Action dragin payag diri ni Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sa station number 2 nga sang tion nga gintay dalom sa trumpet operations sa PNP Integrated Monitoring and Enforcement Group o kon PNPI MEG ining si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico off duty in sa action bribe silingon wala siya nagka-uniforme that time, wala man siya halin o kundi sabi nagahimo sa iya responsibilidad bilang isa ka polis kaya wala sa trabaho Domingo nga adlaw action bribe. Sunod diri kay Pindon na turnover yan na ang taraniya nga mga kinanglanon, ang mga dokumento kag nabili niya mga trapuson sa may police station number 2 antes pa man siya nga na police tag sa mga pulian o kung sa balay kag digto gin ka sa ining rapid operation kahapon alas 10:45 ang attack na sang aga action bribe. Pagpayag diri ni Pindon sa abi pagsulod dito sa police station number 2 last April man action bribe. Do naudihi pag iniabot dra sa may backup to si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico. So sunod diri kay Pindon hindi niya kilagid in terms ng personalidad kag background si Catolico. Pero siya paglaragway ining si Catolico mabuot na pisan kag responsable man nga sa isang pulis. Amo na gani nga ginapaligban diri sa buong ginapalibugan ni Pindon kay sa piyak sang performance diri ni Catolico. Ano ang rason sa likod sa iyang pagbaligya sa illegal nga armas? Nagapati diri action bribe si Pindon nga ginhimo ni Catolico bisan na pakaayo sa performance makabigit sa Japon nga illegal. Bangot ini nagbaligya sang illegal nga armas kag mismo pagdiyang PNPI MEG amo ni ang nagconduct sang entrapment operation batok sa iya. So sunod diri kay Pindon tanan man dira sila sa may police station number 2 halos kinakabig sila ng pamilya abi sang hepe o galing kay ti aminado diri siya nga ang mga personal or background abi do wala lang ni action bribe gin hibalo kay suno sa iya pagsulod di abi gin plastarya lang ining mga kapulisan ilabi na nga sa station number 2 sang isa sa pinakahubin action bribe. Bisan nga sang hepe kati ano ni sa imong ng PNPA. So mas taas nga posisyon ang ibandra mga lateral mga gung anang maginakabig sa bahin sang pagkapulis abi. Dapat diri ni Pindon kinabanan iya is professional dealing ang pagpamangkog lamang sa magkangtanan silang trabaho aksyon na bribe. Tinunid naman gani ang hepe nga sagi gidya kamuno ni sila kay antes ini sila naggraduar sa pagkapulis. Kompleto na nisla aksyon dyan sang libro nila dira kay magambal ka pulis ulit dapat tanan nga legal among inyo aksyon dyan. Yes, damo man na ang punto diri ni Pindon nga sunod sa iya bisan hindi na kinang lanon nga dugay-dugay i-remind panumduman ini mga kapulisan nga hindi mag-engage sa mga illegal nga mga aktibidad kay bangod nga ara na no sa pagsulod pa lang nila sa hanay sa PNP nakabalo na sila sa dapat nila nga himuon. Ang ginakasubo diri ni Pindon lalabot nga nadakpan sa daan sa pagbaligya sa illegal nga armas sa ang station number 2 man mismo amo pa ya ang mapreparar sang dokumento sa pagpasaka sang kaso action bribe batok diri kay Catolico nga aman kay sa station 4 ina kay pasakaan action bribe do sila ang ma-endorse sang administrative case sa Intelligence and Detection Management Unit o kun IDMU sang Bacolod City Police Office. Yung criminal case action bribe dugin process ka IMEG. Ang administrative case ya ang isa ka papeles diri sila ang mapreparar. Kay dra sa action bribe na assign sa may police station number 2. Bo Portino ti mo na masakit nga bahin sang hepe ba? Portima. Amo na ganing ano ya kay ti. Way sa may himo may nalapas gid sa pagsulundan. Si Police Staff Sergeant Catolico, ang criminal case
gin-file or gin-paidalo mo sa inquest proceedings sining hapon. Wala pa kita nakapayas ang update ko nakapiyansa bala si Police Staff Sergeant Catolico kiti available ang criminal case nga mahimo nga ginpasaka batok sa iya. Pero ang isa ding mabulbugat amo ning administrative case kay diri sa administrative case amo ni mahimong isa sa mga basihan kung ano mangin desisyon diri sa korte or mismo sa PNP nga hanay action bray in terms diri nga pagserbisyo kung bala may dismissal order or pwede pa magaan sang tsansa ining si Police Staff Sergeant Catolico nga makapangalagad diwad bilang police action bray. Kagi na ni siya galiman nga tawag sila padala sa Pro 6 before ka na-relieve ini sa Bacolod Action John. Pero yes, gin-silo ni sila sa before. Ang action bag gin-silo diri sa may police station number 2. Daw nagaling sila sa Regional Police Holding and Accounting Unit or RPHAO. Dito na ang may mga kapulisan nga may ara sa ginapatigang investigasyon. Do dito sila ginpang silo action bray. Kaya mo na subong ang amo pa ginang isa nga balantayan kay wala pa idea si Pindon. Kay like for example, most probably according sa ginit lang yung sa interview nga kung makapiyansa bala si Catolico kung ano mga disposisyon sa iya kung hindi bala sa ang pasugtan magbalik dala siya nga obligasyon ay dala nga destino sa police station number 2 pero ang bagdipindon da kung posibilidad base madiretso ini sa may RPHAO naman sa regional police and holding and accounting unit action bray. Doon na mention to ni Police Colonel Joseph Martel kay na nga gina-process ang pag-travel niya dito sa Iloilo. Damo na siya ang matabo. Okay. Amo pa ginang paladigban kay ambad rin ni Sir Pindon pagabot sa eleksyon pila lang kabilog ang bilin sa station buinat pagid sa isa ka investigador ang bilin sa station po isa na lang gid ka investigador nga matrabaho sa 24 hours action bray. Imagine mo no, investigador ka pa meaning tanan nga legalidad may ideya ikaw because investigator ka sa isa ka police station. Hindi na basta-basta nga po direksyon diyan mo nga ginapungkuan mo hindi lang kay gablater-blater ka da kundi lakat ka to sa area kundi no may ara sang mga insidente, aksidente, most likely mga incident kaya mga tiro, hikog, bunanay. Di ka may investigate to, meaning may ideya ka tanan-tanan sang legalidad nga ginahambal. Yes, found lang. Ining si Police Staff Sergeant Catolico, siya ning investigador sa record sang pagpatay. Ito lang yung paarakan ang lalaki nga nagapungko dira sa area sang 17th or 18th Lacson Street. Sa atubang sa isa to action bray ka spa nga nagsugat to lang lalaki daw siya ning in charge nga investigador sa sila nga kaso. Atong yado former sang guard agency. Yes. Amo na action bray no. Tisubong amo nang ginapaliwad rin ni kaginapil para subong sang police station number 2. Ini mga papeles kinanglanon kay sila maga-endorse sa pagbasaka sang administrative case batok diri kay Police Staff Sergeant Catolico. There is Police Captain Pindon sa interview. At 10:40 a.m. which is na-turnover niya na ang duties and responsibilities niya as duty general investigator. So, ang turnover niya na station ko is 8 a.m. So, after sa duty niya, wala naman nakabalo sa mga personal nilang buluhaton. So, diri sa stasyon, isang pagkatig na kundi sa mga personal naton, do pamilya, do mga utod naton, pero hindi naton na mabantayan 24 oras ang mga kabuhi nila, ang ilang mga personal lives. Kaya ako lang mismo station commander ni pangamusta man sa ginikanan ko kasi kakalipatan ko tungkol sa kasakot sa aton ng brano. So, diri ginamanage na lang ang ilang pag-ubra, pagpanerbisyo, ang relasyon nila sa client naton, kung paano nila address ang problema, paano masolve ang mga insidente, mga kaso dito sa station. So, nakita ko ang character ni Sergeant Catolico nga maayo siya sa pag-perform sa niya duty, sa pagsulbar sa mga kaso. At the same time, maayo man ang relasyon niya sa mga personnel na pandi, mga kaupdanan niya sa duty, no? So, nakita ko na personally kay GoPod kami nagkakaon, GoPod kami na panyaga-panyapon dito sa station, kaya maayo at friendly siya klase ka tao. Ang ako pagkamalo na sa ang iyang gina-intrahan niya negosyo is gamayan sa salakyan. So, umuna, kasubo ko man niya nakiboto na ako nga
nanakpan siya sa IMEC sa pag-ubra sa illegal na aktividades. No? So, John? So, sa liwa. So, mo na si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa station number 2. Kasi tsakto ba si Pindo nalangan pating iya pamilya to intrahan mo. Dira sa station, guro maybe puder niya na nga magpangusisa. Pero kung personal kwan nila ya, nga mga trabaho, guro tinuay na man siya labot na mo. Na? Yes, amo nang iyang punto dra aksyon na Bray. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jandia. So nasa dito na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Pero no, amo nagaling kung kaysa kung ginakulang kagid nga pangita agid ideya. Tiway man gani ginapugnan kung ano nga mga negosyo or ano nga mga hearts ang himuon mo basta legal lang. Why kagid may ma-enkwentro dati ra administratibo nga kaso ang administrative case sa maning bulubudlay ho. Kay diri ni nakasalalay ang imo sining nga profesyon kon kakason ka o kon hindi bangod sa sina nga kahimuan. Ay, perte. May gabi lang sa kay Jezebel Orokay. Ya, kami diri ya Action Bry sa napaturan manipakyaw jud ang butuhon sa kuang papa na mauna diha. Action firing line. Oo, kay kinang gisulti manipakyaw mga silent voters kana mga nagpahilom-hilom ra ba. Pero manipakyaw di ay sila. O, kinang uban sigig banha niya daghang kayo sig appeal anang mga rally basig uban niya di pa nang buto ba. Antura dito kay mulantog concert di ay concert. Action firing line. May mga konsyerto ang kalabanan no? Subong nga pa indis-indis kina sa konsyerto Action El Rey pa na mo artista no? Kung sino tong amuni, amuna, Isus ko. Kung isa daw mahambal man ton si Manny Pacquiao kag sa isko nga may mga silencio iya nga mga butante. Action firing line. Sige, gina-endorso naton sa inyo ang DTX 500 capsule mga kaksyon. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalinong. Sige. Salamat diha sa mga pamilya Orokay sa napaturan. Ay, kumusta dira mga Orokay, mga Morden, mga Lantako. Lantako na dira daghang kay Lantako diha. Santillas. Santillas. Kumusta na diha si Kuan? Sinang Titing. Nang Titing ba? Sinong Tony, no? They did it. Kumusta diha taga Kuan daga napaturan, magimingaw matag napaturan da. Si Merly Gonzaga naga-monitor man, Jana Marie Perez sa La Carlota La Granja naga-monitor gid ang Halandoni family kag family Perez. Kurt Nathaniel de la Torres ang Purok Duluna na Sinda Guba Central Maaw. Hil Javier Araman sa Barangay Bata Wagon. John Esteves sang Binondo, Metro Manila. Sige, Lilia Tato na naman, Leia Younger Esquivel, Idoy. Nabasa ko na kayo na si Idoy. Sige, balikan kung Ivan Corona, Las 8 Media. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay ginalamon ng oras ko mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad kag ariyo ginendorso ko pagid sa inyo mga kaaksyon ang Zan Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaat na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. O may kwarta daog sa survey, no? Evening Action Brian, monitor lang kami di always sa program mo. Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gid Action Brian sa pagbasa. Isto kuning niya si Roding. Sige. Evening Action Brian, ano ang vice ni Lenis? Si Soto na, hindi na si Kiko. Si Kiko mangyapo na. Damo nga Soto iya partner sa mga posters sa mga tricycle, mga gate na butang. Kung kaysa kuha na mo, depende sa mga supporters na mo, na? Sige. Ano to? Sige. Si Sir Rufino Gabino naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Sige. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati ta buwas aga pa sa Action Hotline kag sa Action Firing Line sa gabi mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio.